Sa Good Vibes, sa una nga tulok imo masalaan nga picture ang ini nga wall art sang isa ka tattoo artist. Himo gali ini sa spray paint kaya natapos sa sulod sang pila lang ka oras. May report si Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang garahe sang balay sang tattoo artist nga si Billy Abonado. Sa una mga pagbalikid, pinsaron mo nga picture ang ginbutang sa iya nga pader. Pero kung himutaran mo na, wall art ini nga himo sa spray paint. Ang mga mata, kung tulukon mo, daw nagatulok man sa imo. Ang mga kilay kag milok, daw matuod-tuod, pati ang bibig kag ang ilong. Ang droplets ng tubig, daw tuod-tuod man nga tubig. Istorya ni Billy, ang mauting nga parte amo ang paghimo sang mga detalye. Siguro ang pinakabudlay ang detalye na. Detail ka na. Kasi syempre dako sa nga scale ti magubra ka lapitanay, hindi mo siya makita. So palayo ka naman, palapit naman. Elementary pa lang siya, naga-drawing na siya. Naga-represent siya sa iyang eskwelahan sa mga contest. Isa na siya kadekada nga tattoo artist. Kalabanan sa iya nga mga obra maestra, realism. Daw matuod-tuod nga itsura ang ginatattoo niya sa iya nga mga kliyente. Luyag niya nga i-level up pagid ang iya nga skills, gani napensaran niya nga himuon naman ini gamit naman ang spray paint. Spray paint siya, budlay siya iubrahon detailed. So sling ko, what if i-try ko be i-person kag do testingan kung anong guaya. So excited ko kung anong guaya. So muna do mga 12 ka oras niya na human ang bilog nga wall art. Tig 3 ka oras sa kada adlaw. Sa sulod sang 4 tanan ka adlaw. Wala pa niya maisip ang kadamuon sa spray paint nga nagamit niya para mahuman ini. Para kay Billy, parehos ka mabudlay ang pagtatugag ang paghimo sang realistic nga art gamit ang spray paint. Pero makapoy ang wall art kay kinahanglan niya nga mag-forward kag mag-isol para ma-check ang iya nga obra. Kinahanglan niya magsaka panaog sa hagdanan. Medyo exercise man sa kay saka pa na og sa ladder giyo sa kamot. Physically, abo siya training siya, kapoy siya. Kapoy gid. Kapoy siya. Training siya kay imot TL gatindog dagat na og kamot. So kapoy siya. Luyag man ni Billy nga mangin inspirasyon sa iban nga mga kabataan nga imbis nga magpang-vandal, maghimo na lang sang tarong artwork kay makahatag pa sang kalingawan sa iban imbis nga makahalit. Gusto ko i-promote nga matagaan. Especially, damo gusto nga mga graffiti writer, matagaan free wall, nga makaobra. Galing nga muna, ko base amo ni Goron siya, siya magkita, nami galing graffiti, kung ibutang sa samo ni nga, ito ko on scale, tapos gaan colors. So, fully maghatag, pag-inspirasyon. Matapos ang iyang accomplishment, luyag ni Billy nga mahimo ini sa isa ka mas malapad nga wall o kun sa isa ka commercial building.